Natigayon nga nadakpan ang 6 ka persona sa kasangad Joint Drug Bypass Operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kag City Drug Enforcement Unit sa Barangay Desamparado sa Iloilo City sa hapon Hulyo 10. Ang mga arestado amo Sanday Ernesto Pinpin 34 anyos, Rodel Gregory 21 anyos, Maria Luisa Sinfuego 33 anyos, Mark Anthony Ubapia, Lonsay taga Desamparado Saro, Carl Anoche, 42 anyos, kag residente sa Moliluni City proper, kag si Adrian Pareja, 22 anyos, ang tuburan, Sulbod, Saraga. Sunod kay Police Captain Glenn Suliman, officer in charge ng RPDU, nga ang subject sa operasyon na magutod yung Sanday Rodel, Maria kag Ernesto, pero si Ernesto nabaklan sa isa ka plastic sang suspected shabu gamit ang 15,500 pesos nga bypass money. Na-recover naman ang tag isa ka plastic sang suspected shabu kay Adrian kag Carlo, samtang na-recover sa bag ni Ernesto ang anong pagid ka plastic sang droga kag nagabalor sang 510,000 pesos kag nagabugat sang 75 grams. So nakabakal kita sa suspect sang isa ka sachet sang suspected shabu in exchange sa 15,500 pesos na bypass money. And naka-recover kita sa additional nga suspected shabu nga naglabotanan sa more or less 75 grams with the standard drug price of 510,000 pesos. Inpayag pa sa 3 kasimana nga casing and surveillance, posible nga drug din ang balay kag dari man ginahiwat ang pag-repack sa droga, samtang wala pa katumod ang 3 ka subject kundi sila nagakuha sa supply. Dugang para kapalagyo naman si alias Paning kag isa pa ang naaresto bungo sa obstruction of justice. Karon nakahunong naman ang mga arestado sa Police Station 9. Ginpayag pa sa pulis mga ka-K5 nga makapila nga beses yung kasahan sa operasyon ang nasambit nga barangay, pero ginakatingala kung nga hindi maubos-ubos ang illegal nga droga. At timinsay pa sa pulis sa kapitan sa barangay nga mag-ugyon sa otoridad sa pagtapna sang illegal nga droga. Balita nagikan sa distrito Sangharo. Ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.